The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, may aga balugabahin sa Western Visayas. Domingo na naman kitang adlaw. Welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Upo sa inyo lagad Aksyon Boy Duran. Kaato sa nga pagpangalagad, ginadulong gyapon sa inyo sang Dr. Fritz Green Coffee. Ang Dr. Fritz Green Coffee may double nga Kapihan sa Aksyon ato nagdulong sa inyo kagkaroon nga adlaw ha June 19, third Sunday of the month, Father's Day. So sa tanan nga matatay, mga daddy, mga papa, papang, ano pa nang panawag mo dira, happy Father's Day sa inyo nga tanan, no? Ang aton nga bisita karon nga Domingo ang founder kag national commander sang Task Force Kasanag. No, kay kadamo kita sa istoryahan dire. Dugay naman kita nga wala makaistorya kay Sir John Chong sang Task Force Kasanag. Angot sa pila ka mga issues kag pila ka mga ginahimo sang Task Force Kasanag sa pag-away sa kriminalidad, corruption, illegal drugs, no? So manugbag-o ng administrasyon tanawon naton, ano ang Task Force Kasanag at this point in time sa ila sining ginahimo nga advocacy para sa pumuluyo. We have with us, of course, the founder and national commander ng Task Force Kasanag, si Sir John Chong. Sir John, good morning and welcome once again diri sa Kapihan sa Aksyon. Okay. Na utod na no? Sige. Dali lang ha kay na contact na kaina pero dali lang kay daw nag kuan kita gamay no may due tayong technical malfunction kita mga ka-action. Dali lang gid ha. Sige tawag ko na liwat anay Action Oliver. Ana na sige. Sir John, good morning liwat and welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Sir, good morning. Good morning, sir. Sir Boy, sa tanan nga listeners sa Action Radio. Mayong aga sa tanan, sir. Maayong aga, Sir John, kag Happy Father's Day. Happy Father's Day. Sir. Happy Father's Day, sir. Happy Father's Day sa imo, sir, kag sa tanan nga staff sa Action Radio, sa mga listener naton nga mga tatay, Happy Father's Day sa tanan, sir. Yes, we know nga ara ka pa sa Manila, kay permi ka lang Sir John sa Manila, no? Dadamo tas na follow up dira. Yes, sir, no? Damo kita sa commitment sa aton nga, sa aton nga gobyerno, no? Sa aton nga pusada. So, muna nga daw, permi kita diri, sir, kag una-una, damo man sang support sa ato, no? Kaya muna nga will continue to crusade against our sa ating advokasya, Sir Boy. At Sir John Arya, nakita nato, nabasa nato sa naligad, nga ang Task Force Kasanag, no, nagpasaka sang kaso, no, sa ombudsman against sa tatlo ka mga party list representatives sila, Sir John. Hello? Yes, Sir John, kumusta ka tundra? Ano? Hindi sa ka nautod liwat, liog liog tabi Action Oliver, nagkautod si Sir John sa linya, no?
Kay ining latest information nga ato nabaton, may mga 3 ka party list representatives nga ginapasakaan sang kaso nga korupsyon, no, sang task force kasanag, no, ari si Sir John, no? Sir John, okay na kita? Okay na ang kwan? Okay na, sir. Sige, Okay na, sir, okay. oh. Now, nabasahan naton, nabaluan naton, kaya may informasyon kita nga nabaton, nga ang task force kasanag, nagpasaka sang kaso nga I think corruption against sa 3 ka party list representatives, Sir Jan, no? Dugin tawag gani nga berdugo ng mga korap. Nga ikaw ang nagpanguna sini sa pagpasaka sining complaint o kaso sa sining mga party list representative. Can you tell us about this, Sir Jan? Well, in fact, Sir Boy, no, dugay na ini nga mga complaint naton for the past 1 year pa ni sir nga may complaint kita na baton na regarding sining pag-control abi sang 3 ka congressman sang budget regarding sa DPWH nga projects, no, kining slope protection projects nga hindi lang diri sir sa bilog nga Pilipinas. Sinabi sir ang kogikas maglandslide, inabutangan nila daw net na siya nga hindi maguba ang luta or slope protection ang tawag sina, no? So, mga last year na ini sir nga complaint nga ginapadala sa aton through email, galing ang problema, wala kita sang basis o wala kita dokumento nga ibasihan para ma-file sang proper complaint. Kung wala kita dokumento, balikan kita sang aton in-complaint. So, ang inimo naton sir, sa sulod sang isa ka tuig, nangita kita paagi kay kadako sang issue. It's involved 50 billion. You just imagine, no? Pila, sir? 50 billion ang project ini sir sa bilog ng Pilipinas. 50 billion? So, Grabe ba? 50 billion. So, ang Parmali ni sir, 8 million lang dito ang Parmali. Ang issue sa overpricing sa Parmali, na involved mga ang mga ibang government naton. So, official, no? So, ako, nag-triggered sa akon, Sir Boy, nga pangitaan sang dokumento. Kag ining complaint naton concerned citizen, sige ang email sa akon, kag sige ang pangita sang evidence, hasta nag-abot sa point nga nag-amat-amat na mong ebidensya ya, hasta naging sa uli nga isa naging ka bag ang ebidensya ya, kag gusto yan na mag-meet sa akon personally, ining isa man ka concerned citizen sa Aurora province, no? So, try ko nga ma-meet siya, kag siling ko, gusto ko ang original nga mga copies ang imo dokumento. So, nakita ko kagin pabasa ya sa akon, kagin check namon ang tanan nga dokumento, Sir Boy, is considered legit, no? Naghalin mismo sa DPWH ining mga contract, ining mga material nga nakita naton substandard, no? Wala gani isang masiling naton nga certificate nga halin sa company, kin-check namon ang company nga kinakuhaan, wala gani, no? Nag-issue man ang company sang Switzerland, no? Na wala sini ang muni nga mga material sila nga issue diri sa Pilipinas. So, butilingon, ang tanan nga gamit nga material, sining slope protection, it's all Substandard. Substandard. So, that's why, check namon ang mga area diri sa Region 4, sa Benguet, kag sa region na Cordillera Autonomous Region, sir, mapating sa hindi guba ang tanan nga ginpamutangan nila. Ay, goy. Oo, so, Tungod ang material ang gingamit, substandard. Substandard, no? So, dutay lang nga giyos ang duta, wasag na yun. So, nasiling nato nga 50 billion is 50 billion, no? Kasi pagkaguba, Sir Boy, ma-request naman sila another 1.5 billion naman. Para isla naman. Ang ilis nila, substandard mangyapon. Daw wala bala katapusan nga project, Sir Boy. Daw dalan bala nga wifi sa katuig, gupo naman. Daw mo man yung slow protection na project, no? So, sa dalayo naton nga tipon sa ebidensya, until that time nagdamo kag siling ko, it's about time to file a criminal and administrative complaint against these 3 congressmen. Galing ito happen during the time election time. So Okay. hindi lang kay basi mapolitika kita, no? Correct. Wala ko file ang kaso, ginulat ko nga siguro after election na lang kay parang hindi kita mapolitika nga aton organization. So, nag-decide ako, Sir Boy, nga after election, tipon ang tanan ng ebidensya, optan man sa aton mga officers diri sa NCR, including our legal officers, no, Attorney Alparas. Kag personal namon nga gin-file ang complaint June 8. June 8? 2022, o June 8, Sir Boy, no? June 8.
2022, nag-file na kami isang formal complaint diri sa Office of the Ombudsman sa Central Office. No? Okay. Then, after sang June 8, nagpanawagan ako sa mga friends naton diri sa media sa Manila, sa atong mga connection diri nga upod man sa aton kausa, no? Iban diri nga media nag-join ba gani sa task force ranag kag silingila ti Mayo Gitsur dyan na i-press call mo para nga hindi matago kasi ma-inform ang public because this is involved in isang kwartasang tao katauhan na inform ang public, no. So siling ko sige, it's good, no. Ti amo to sir sa boy nga himo kami isang press conference sa Quezon City kag gintambungan sang halos tanan siguro nga media nagtambong man or least do mga 98 media ang nag-participate so full scale ganit sila tanan, no. Ato tanan dito, no, ang tanan nga media kag dito na gin-inform ko ang public na may amo ini nga mga transaksyon sa aton sa Pilipinas nga gina-arrange bidding sa mga contractor kag kung hindi kaya hindi kaya kaalayan sing mga congressman, hindi kaya kakuha sang projects, no. In fact, kinahanglan mo yan ay sir maglisensya sa ila, no. Ma-intra ko sa bidding kung hindi wala kaya clearance ini sa mga congressman, hindi kaya ka-intra sa bidding. May muna. May mga affidavit ina ang mga contractor regarding sina. Yes, sir. No, kumpleto kita sa mga evidence. That's why hindi kita kapagwa sa media kung wala kita sa mga ebidensya ginuyata, no? Ang ebidensya ta, Sir Boy, isa ka ba gani, kabukat gani, Sir Boy. Kaya kung mag-file ka sa ombudsman, siyempre damo copy ang obrahon mo. Isa gidya ka bag na bilang wala Sir Boy nga gina-uribay. Nasang ebidensya, Sir Boy, more or less kilo, Sir Boy, ang ebidensya. Daw nagdapot sa 7 kilo, Sir Boy. Sakto lang si kaya Juan ba? I-times muna sa sa 5 ka copy. I-times mo may sobra siguro mga 30 kilos na ang ebidensya. Dito sa kung bugato, no, kay tingin na copy ta ina kag gina-furnish ang mga concerned agency like Office of the President, kag ang Senate, House of Senate, no? Para to inform the public, ini tani, hopefully matagaan man yung action sa bago nga president, nga mauntak na ni tani sa iniblang cash advance sa mga congressman, sa mga contractor. Kay directly, Sir Boy, ang matabo sini, kung sige lang niya advance sa mga congressman, sa mga contractor, ang kaluluoy ang aton nga project. Kaya diri na nakwaon sa contractor, Sir Boy, ang ginsi isang congressman mo. Halimbawa, ang congressman mangayo 10 million kasaban sa contractor kaya tungod siya ang nag-facilitate sa project. So di nakaroon kwaon sa contractor ang 10 million this project. Instead na ang project nagkaido nga ang Pilipinas magabaton sa nami nga proyekto or bakod or standard, ang siguro pangamuyo na landay kay kung taytay hindi mawasak. Kung ang dalan hindi mag-uba. Kung dalan na, kung mga 8 pulgadas ang dalan, ni mo talaga na size kaya ang dos ni Ote Andy. Mo nagwagwa na sir dyan mo. Mo na, Sir Boy. Nakita na sa krusada sa task force ka sa nagupuli, hindi lang sa level sang kung ombudsman, kundi sa level mismo sa mga pungko nga presidente, subong si Ferdinand Bongbong Marcos, upuli nga matagaan niya ni aksyon, no? Kaya iyan na ni term subong, no? So, kita maggatag man sa kopya sa bago nga mapungko para nga ma-address, Sir Boy, no? Wala kita igapakalain sa mga congressman. Kaya congressman sa mito, tama, no? Nagdamo man mayo nga congressman, no? Nga hindi man niya parehasin eh. Pero... Sino nagani sila, Sir Jan? Correct ko, am I right sa pagsiling ko nga mga party list representative ni sila? Yes, sir, no? Ang isa subong sa aduan ni sir, hindi na representative, no? Si Eric Yap daog ang one of the representative na sa Benguet region. Kung gid siya ng congressman gid congressional district gid. Before ara sa ACT-CIS. Sa mulihin nagdaog siya sa Benguet, siya naman ang congressman dito. Katatlo si Momo, si sino ni si isa ni si Ako Bicol, ako ni siya si Taldico. Ano siya gapon sa party list Batucapi, no? Si ining isa si Bert Gajula, nagdaog ni siya congressman man ni sa subong sang Cagayan de Oro, I think. Sa city of, no? Okay. So ini sila nagapungko man sila gyapon congressman man gyapon, Sir Boy, pro nagit district na sila. Pero ang ilang nga nahimo ning project during their term as party list representatives?
Yes, sir, no? Sir, last year pa niya, sir, 2021, no? So, 2022 na subong. Buti lingon, during their term, as siya ang chairman, si Eric Yap chairman sang appropriation, I think, no? Siya Yes, ang, correct me if I'm wrong, siya ang chairman sang appropriation, kag ang tanan project, including DPWH, agigid sa iya, no? So, muna, siguro nga ang ilang, ang the worst pa, Sir Boy, nga na-discovered natin lately, kay siya man ang supplier, no? Ginsers natin ng Security Exchange Commission, nakakuha kita sa kakupka, na siya ang supplier sa ining mga material na halin sa China. Galing. So, grabe gid ang masiling nato nga daw ka greedy gid nga corruption. Okay, you just imagine 50 billion pesos kwarta sang pungsod Pilipinas. Iuyatan lang sang pipila ka mga tao nga naga-control sa naton nga natiring naton budget, no, sa government. Inigid ang pinaka-worst gid, Sir Boy, ining mga project nga ang mga congressman ang nagauyat nga kung hindi magdusin siya sa ila o ngayo clearance sila, hindi kaya Entra sa video. kapatong proyekto. Amo na bla sir, dyan nga ang sitwasyon subong kung sino let's say sa mga congressman, doon may ara sila yung kontraktor nga ilaya, damo na bla. Hindi bla? Amo na sa amo ni ang worst niya, Sir Boy, no? Ang worst pagid niya na-discovered pagid naton through evidence nga ining isduwa ka congressman, may kontraktor nila yang ila mismo, may construction gid sila ya. May construction firm gid sila ya? Yes, sir. Ning si Saldico is one of the owner of the Sunkest Construction. Nga amo man ang nagaobra sang project nga ilangan. Ay, hindi na siya nga conflict of interest? Conflict, that's why ang kaso is conflict of interest. Kag very clear of the RA 3019 graft and corrupt practices. Kaya ikaw man ang contractor, ikaw man ang project, ikaw man ang release, dogin solo na lang ila. So, amo ni sila ang mga powerful na mga ginatawag natin, mga powerful nga mga contractors diri sa parts ng Region 5, no? Region ano kanina, sir? Region 3? Region 3? Region 5 ni si Saldico is Region 5, ako Bicol, no? Okay. Si AXIS, diri naman siya sa parts ng Cordillera Autonomous Region or Benguet, no? Covered by CAR. Ini si, the Region 2, I think, si Gardiola. Ini sila tanan kapulungko ni subong sa... Pero no? ining tatlo ni sir, nilay mas lang nga lugar, pero pareho ang proyekto nga involved rin nga project, pareho? Yes, sir, no, tungod nga during the term, pareho sila party list, sa appropriation, I think sa appropriation committee, no? Basi, sir, isa. No? Sila ang ga-approve bala, Sir Boy. So, sila man may mga interest of construction. Kay iring tatlo, may mga construction firm. No? Sila tatlo. Based to the records sa ato nakita nga Security Exchange Commissions. No? Grabe. Registered pang ilang construction firm, ha? Registered, sir. Ara sila sa kwan, ang ilang ngalan, ara man sa... Ara gidang ngalan nila ya, Sir Boy. Hindi mo yan ma-deny, no? That's why nga nag-enjoy nila for how many years. Nga nag-enjoy nila ni ang construction na construction diri sa wag sila kadumdum sa ginatawag na iya nga conflict of interest nga ikaw yung kapanag-iya sa construction firm, ang project mo as congressman, ang construction firm mo yung gobra, wag sila nagpaulo paminsars na pero tinagin nga patarasak pa. Sir Boy, mapati kagag sa hindi, no? Ako based on my documents ginauyatan na, hindi ko ni pwede palagpatan. Ini sila, Sir Boy, kung i-check mo ni or i-background check mo ini, no? Amo ni sila ang napiling naton daw kingpin bala, Sir Boy, no? Daw untouchable, abi nga mga contractors, no? Untouchable ang tawag ni sila. Kay hindi mo niya halos tanan, no? Halos tanan daw kontrolado nila. Daw kontrolado, daw something. Daw untouchable ni sila nga tatlo, no? Kay hindi man lang ni dire sa Manila but nationwide ang scope nila, no? Tungod sa project ng slow protection, no? Kay isa pa party list sila eh. Wala. Yes, sir, boy. Party list sila ang ilang why sila sa constituency during that time all over the Philippines siya kung party list kay.
Yes, sir, boy, no? All over the Philippines niya ang ilang ang ilang area. O ini sa Nova District. Ay, pero... ano sir dyan, sang June 8, gin-file ninyo sa ombudsman, no? So, saan no, ninyo expected nga mapagwa sang desisyon ng ombudsman nga ipasaka ini sa Sandigan Bayan. Sandigan Bayan? Hopefully, sir, boy, no, gaas kita appeal sa aton nga ombudsman with the ombudsman na Samuel Martires. No? Hopefully, no, ga-pray kita, gapila ang bilog nga pamilya sang task force sa Sanag, no, kay honorable ombudsman na Samuel Martires na tani matagaan niya gid sang atensyon ang amon nga pag-complaint, no, kay ginpadalaan man namon siya sang sulat, no, nga gapila gid ang bilog nga task force sa Sanag na tagaan niya man tani atensyon, no, ang ginfile na mga complaint kay hindi ini lahog-lahog, Sir Boy. Mo pagbayan ini, Sir Boy, kag halimbawa lang madula, masiling ko, Sir Boy, nagainto anay lang ang aton nga gobyerno, kag sistema, kag presidents, kag sundon na nasundon, kag ang aton nga project sa gobyerno, pipila lang ka mga tao ang mag-enjoy dira, kag pipila lang ka mga tao ang mga banggaranon, kag ang kaluluoy permi si Juan de la Cruz. Correct. Kaluluoy kay Sir Boy si Juan de la Cruz. Nakita ko si Sir Boy. For me, hindi ko mag-eager into situation nga irisgo ko kabuhi ko, irisgo ko pamilya ko, irisgo ko organization ko. Kung wala ko nakita ang sitwasyon nga kung magsigi ang muhay ni ang project ng DPWF, kag sang ining mga puwera sa maayo nga congressman, kag ining mga congressman nga amo ni hilang katuyuan sa mga pamalakat sa gobyerno, ang isa lang gid mambal ko mabilin ko, Sir Boy, nga tinaga kaluluoy gid si Juan de la Cruz sa opisyon nila sang patarasak na projects nga ang nag-income hindi ang pumuluyo ang nag-advantage ni pumuluyong Pilipino, kundi ang mga congressman nga naga-control sa project, Sir Boy. Sir, dyan tingala kita kay ang task force kasanag, which is a civil organization, amo yang nagpanikasog maghimo sang action parties ni ang ining iyan ni Bilikabla ni ning ano ganin iyan ni nga kuan nga ahensya nga ginauyatan Presidential Anti-Corruption Commission ni Senator Grigo Bilica, yung sir. Oo. Why ni sila naghimo sang action sina? In fact, Sir Boy, no, na ano ko man, no, nakikistorya man ko kay Sir Grigo regarding this matter. In fact, in forward ko ni sa ila, Sir Boy, don't know what is the reason behind, no? Kaya daw, upod mas lagan ni Mark Villar during the campaign. Danay man sila nga duwas kampanya. So, posible, way ko gamalisya kay Sir Grico, way ko gamalisya, no? Kay amiguay man kami, kagisa man sa supporters ng task force na Sanag, pero nagaduda lang na nagdugay kag naaway ginatagaan aksyon ng mga kakatabo sa mga project na parehas ni, no? Ara gid ang pagduda, Sir Boy, nga hindi nila makasuhan, hindi nila ma-file complaint. Ako, Sir Boy, ang ako naman yang side kung nga ana ni kasugo, it's because nga ginapadaan kita sang sulat adlaw-adlaw, email text, no? Pagtanan nga mga so far, Sir Boy, to be honest, 1 year na ni Sir Boy nga padala sa akon. Nagabot na sa puwet, ni daw kabiri challenging na bla, Sir Boy, nga magsilin. So, ano pang hinihintay nyo? Nandyan na lahat ng mga evidence. Baka parehas din kayo sa ibang organization na pag naayos na, wala nang takot nang magsalita. Parang insulto. No, gani. Siguro ining nga padangat sa imo sang kumpla reklamo, guro ka nagpadangat ni sa mga ebidensya, Sir Jan. Guro nga palambot man di sila sa ahensya sa gobyerno, like for instance, ining presidential anti-corruption commission na. Anti-corruption commission. Gapadala man sila guro da galing nakita guro na daw wala man aksyon. Sir Boy, to be honest, ang ining papers na nakadabot ni kay Senator Pacquiao. Na-receive ni Senator Pacquiao ining mga evidence. Okay. Oo, na-receive man isang PCC, I think. Na-receive man isang ombudsman, gurong kundihin pa nga mga agencies ng government. Na-receive man isang pipila ka mga NGO nga anti-corruption.
kadamo siniya nag-receive no sa mga ini nga pag-complain. Mhm. Galing ito hapin nga siguro wala takabalo ilamat sang ila rason o anong ila dahilan nga hindi sila mag-file, no? Sila lang na makasabat sang rason. Pero ako sa amon nga grupo tungod nga sobra na isa ka tuig, no? Ginapadala pero ni sa aton kag ang last text niya sa akon nga na-challenge ako hambal sang complainant. Sir, kung hindi mo kaya at hindi maksyon, wala na kami ibang wala Tatakbuhan. na kaming ibang chance, no? Talagang mawala na talagang tiwala namin sa lahat. Mhm. So, parang doon nag-trigger, Sir Boy, nga why na sasalig even in government agency and even even some NGO nga ginpadalaan nila, so wala na sila salig, abi, no? Maayo. So, for me, daw na-challenge ako, kag feeling ko, kinanlan ta na gid mag-take action. So, after my meeting sa mga officers ko sa NCR, dito na kami nag-decide na tuluyan na, kag i-file ng complaint, kag i-inform na ang public to this matter. Correct ko. Kag ang ini Sir Boy, to be frank, damo pa ni Sir Boy mga regional directors ng DPWH na gina amat-amat tipo ng ebidensya, no? Mhm. Siguro may mga district engineer man nga mga ara sa DPWH, it's involved in this project, no? Ginamat-amat lang naton evidence. Hindi man ni pwede nga mga congressmen lang ni nga na-mentionar naton mo may kolusyon giniya sa mga DPWH officials naton. Yes, sir, no? Kag siguro by coming months, no, makatipon man kita ebidensya. Kag kung matipon na naton, isama man i-intra naton sila sa pag-file sang criminal kag administrative man. Kung may matipon kita nga ebidensya against sa mga implementing agency like DPWH, against sa Bids and Award Committee, kag kung sino pa, Sir Boy, nga involved sa sininga corruption, no, nga 50 billion, i-sure namon sa task force kasanag na committed kami na i-file ang complaint sa Negros Occidental, no, may mga Negros Oriental projects man nakita naton diri, dari man ang ebidensya aton. So isa-isahon ta ni Sir Boy sa pagpausisa, kag isa-isahon ta ni tipon sang evidence. Well, in fact, nag-coordinate na ko sa director sang Bureau of Maintenance diri sa DPWH na mag-join together kami for conduct of some investigation and documents Ano namon nga pag-dokumento, Sir Boy. amo na yung Sir John, magpasalamat lang kita kag especially ining mga nagapadangat sang nagapangayo sa inyo dira sa Bulig para mapasaka ini nga kaso nga may ara isa ka civil organization like Task Force Kasanag nga nagahimo sang action parties ni. Ang aton diri pamangkot, Sir John, amo ni. During the Duterte administration na kita naton nga daw kadamo sang imo nga mga kilala dira sa administrasyon ni Presidente Duterte nga nagabulig man sa imo, no, sa advokasya sang Task Force Kasanag sa inyo pag-away kontra korupsyon. Ang pamangkot taton ining incoming administration Sir Jan, do we still have mga contacts dira or mga connections naton dira sa masunod nga administrasyon nga makabulig sa inyo kausa? Yes, sir, no? Well, in fact, to be honest, Sir Boy, no, si no other than Attorney Beck Rodriguez, no? Okay. Ang is ni President Marcos, isa man sang aton connection dira Subong, no? Si ang iya brother, no, si Sir Edwin Direct Rodriguez is one also of my friend, no? Kag kita mismo naga-direct makita kontak kay Sir Vic Rodriguez ang may executive secretary guro na? EF, no, ni President Marcos. May no? executive secretary guro na? Yes, sir, no? Siya subong ang aton nga direct nga contact diri. Kag ang isa man ka masiling naton very close and kumpare man ni BBE, no? Si Mr. Baybayon, si Romeo Baybayon, no? Nga halos tanan man may mga iban man ta nga nagpungko dira subong, no, nga ara man sa si Mr. Sir Pabalos, no. Papungko nga di ILG. Yes, So daw Benhor. man, Sir Boy, nga mga mapungko subong sa term ni BBM na nangin kaupod man sang task force kasanag, no, si Sir Gibara, no, ang DOJ secretary maging Solje naman. Solje naman, no. So, daw ara man tanan, no, nang nagapungko subong daw halos sila man gyapon na da ang pungko, no. So
ang ato niya, Sir Boy, it's not about connection, it's about our commitment, no? Correct. Iti anon tama na, Sir Boy, ang connection kung hindi man naton mausar ang commitment ya, hindi madagdag man lang gyapon, Sir Boy, lalo pa subong, Sir Boy, no, kung madumduman mo this coming July 3. Pa-request naman yan ko sa imo this coming July 3 kay 13 years na ta, Sir Boy, no? Oo, anniversary na naman, no? If you remember past 10 years, Oo. na ikaw isa sang naghatag sang nami nga mensahe. So this coming July 3, Sir Boy, 13 years na ta kag i-held ta naman diri sa part sang Luzon, no? Ang aton nga nasiling naton 13 years anniversary na naton sa Task Force Kasanag. Sige, istoryahan ta, mapuli ka man diya. Problems and trials. Gani man mapuli ka din maka istorya ta. Yes, sir, no? Siguro basi buwasa po nara makuda, no? Maka-text mo ko sa mo, Sir Boy, kay tiya mo na ang plan namon ng 13 years anniversary namon. Kinipreparahan namon, no? Kag ang mga incoming pa nga mga complaint, no? Na nagdangat sa amon. So far, Sir Boy, subong since nag-presscon kami di sa NCR, kag may-ari na tadi opisina subong sa NCR, diri sa Pasig City, may isa ka supporters naton nga nag-provide sa opisina, no? Air condition. Okay. Kag diri sa may corner Rosario, Rosario Arcade, Ortigas sa Binyo. Sa may Pasig City, gintagaan kita sang tahong nga opisina, no? Very representable. Air condition pa, Sir Boy, no? May parking space, no? So maayong aton nga diri subong kay gintagaan kita libre nga opisina. Ang electricity lang aton nga sa labton kag may mga support kita diri, Sir Boy, kag kadamo gid, Sir Boy, sa nabaton naton nga complaint about corruption. May ara sa DENR, may ara sa DOH, may ara to halos tanan nga agency sang gobyerno, Sir Boy, may corruption during the time pa ni during sa term ni Presidente. So hindi man niya mabasol naton si President kay niya nga concern partly mga ari ni sa tanan sa ubos la, Sir Boy, no? Gani. May mga LGU nga nag-aabuso, may Wala mga wala pa na si Presidente Duterte, ara na iya nga mga practice da sa mga ahensya. Yes, sir. No? So, ang aton tani apila, Sir Boy, hindi lang tani matamaan. Gani man. Nabrang sa isang mga bagay man kisang tolerable, pero may mga bagay gid, Sir Boy, na sobra na gid bla. Ang ambal bla sa una, Sir John, sang isa ka mayor, bla ka kilala, tabala, may kilala, ta nga duwa nga. Nya, hindi nyo man pagpatami, gugugan siya kamuda, gamayan nyo lang. Hindi lang pagpatami. Hindi pagpatami ang tao. Sakto, Sir Boy. Sakto, Sir Boy, no? Even ako, Sir Boy, even kami, no? Ako as Crusaders Against Corruption, hindi lang pagpatami. Daw, kung makano ka lang, medyo pitik-pitik lang. Pitik-pitik lang da. Imo ya ka daw, halahon mo na gindi mo ya. Ang tao ya daw, hindi mo pagbinlan. Di ba? So, wala na gid sa Sir Boy. So, suluhon mo na lang. Inabla, Sir Boy, yung term nga over-greedy. So, naging greed ba? Ano lang. Oo, nang makaano ka na ginagmay tani, tolerable lang. Inaya man maintindihan tama na. Yes, Sir Boy, no? Normal. Although hindi mo hindi dapat Pero anong talaga kaya mo na, pero hindi lang pagpatami ang tao, ha? Inablang, yes, Sir Boy, no? Ining mga project pareho sin like for instance, substandard ang materials mo. Sino apektado? Sina tao. Di ba? Ang worry ko ya, Sir Boy, no, wala kaya ginapangayo ang disgrasya. Sabi karon galabay ka sa slope na da, in kaso nag-landslide. Ang expectations ng tao mag-landslide, may protection, no? Kasi may net na ginabutang na standard. Paglabay mo da, hindi mangligapon useless. Ginano mo lang kwarta sa gobyerno, ginusikan. Mo gina. Butang-butang ka pa sang bilyon-bilyon nga project na nga pag-igiyos ang duta, wasak. Kanami tanay pamatian kay ti amak mo billion pesos nga project para sa amo sina. Protection na, Sir Boy, mo slow protection ang tawag sina. Slow protection para na sa mga kuan sa mga landslide, para hindi mag-landslide sa kalugar, di ba? Yes, Sir Boy. Mayara da sa aton sa part sa gin-check ko di subong, mayari di gina-check ko ang mga documents. May part da, Sir Boy, pamasyaran ko na da sa part sang Negros Oriental. No, kag sa between sang Kabangkalan, I think, dalan pakadto sa Oriental. May mga area na ginabutangan man sang pareho sini, no? Especially sa Oriental. So mabalanta na kung sinong contractor kag kung diin man na, pero isa lang na, Sir Boy, no? Isa lang na.
ang ginakwaan na nga pundo isa lang. Di DPWH mo nagyapon, Sir Boy. Correct, okay. Anyway, kaway pa, good luck sa sinanga kaso. Sir John, kabalo ko, may mga kwanagoro, may mga nabaton ka naman nga mga pulo, mga feelers daw, mga pulo pamahog da. Pero, amogin na. Galing kay Tito na anad ka naman sina. Pero gato lang dito, halong lang permi, no? Normal lang na, Sir Boy. Hindi taman ma-deny dapat kag-enjoy man ang tao nga akong gani isang isa diri ka abogado nga nag-meet sa ako, no? Kaya Sir Jan, kasuway naman na. Sisili ko hindi ka gusto ka kung magkinasuway ang abogado naga-enjoy. Hindi kung magsabat ang tiyak nga grupo against sa aton or sa ila party, simply may mga media man da nga both parties may declaration. Normal na siya. May trabaho ang bawat isa, no? Accepted na. Kung may mga media ka suporta sa imo, may mga media mo na nga mahanot sa imo. Very normal. Very normal, sir, no? If you remember the time of Mayor Magsig, may 1 hour gani nga program para biraunta. May 1 hour sa piyak na station, may 1 hour sa piyak na station. Tapos ang isyo, ikaw lang. Ako lang si Ma'am Dali. Daw naluoy na ko gani kay Ma'am Dali kay taga-kaso sa ako niya, Sir Boy, may mo, Janchong and Dali yan. Galing ko kaluluoy man si Ma'am Dali sa akong bisyon ni doon nadala na sa iya permi. Galing kay in fairness kay Dali, bato mo na. Siling ko magana, siling ko sige lang, mama. Hindi ka pa nga taga-kaso ni Janchong, may ara ka permi upod. By the way, Sir Jan, mamangkot ko bala, ining kaso ni Blasang pagpatay, Blasang isa ninyo kamimbro, itong si Sabare, si Gistoni. Anong kwan sa to? Hindi man to related sa ipagkamimbro sa kwan, no? Sa task force kasanang, hindi man niya? Yes, premature, Sir Boy, no? Kaya tig-investigar man ang pulis. Pero ako nagkandak man sang akon personal nga pagpamangkot sa pamilya na inisya, Sir Boy, during the time hindi pa siya sa kasanag, may mga grupo ni siya. May mga grupo ni siya. Isang hindi pa siya sa kasanag. Isang ara na siya sa kasanag nang nagkuha ko siya siyempre, hindi na-required namon sa subusang police clearance para ma-proof namon nga why sila record. So, nagka-endorse sa police clearance, no record on file. Ito yung muna sa mga requirement Sir Boy, no? Isa ka man siyang consultant at that time, nanlan, i-proof natin why ita record. So, wala siya record sa police, wala siya record sa kung ano nga mga gulo-gulo da. Ginbato namon siya as member. Kag mapisa ni Sir Boy, mabuot di siya nga member namon. Very active sa participation sa clean-up drive, kung ano nga mga lugaon sa opisina, aga-participate ni siya, no? Kako niya, kung may nakita nga pagkasalawayon siya. So then, after that, may kapamahog ko na Sir Boy sa iya. Receive information nga may kapahog sa iya nga grupo. So, I don't think so. Kung partly, basi part nga titungod siyang kasanag, bala nga crusade against corruption, crusades against illegal drugs, crusades against criminality. So, hindi madula ang speculation, Sir Boy, nga partly may kangtanan. Ang speculation. Uy, tiya gambal nga mo gina, no? Okay. Pero sa ako niya, speculation, kag ginapa-aware ko man ang mga members namon nga ining aton krusada, risgo ini. This is part of rest, no? Risgo ini. Hindi taman ka mo mapilit kung hindi nyo gusto ang risgo, pero kung if you want to join this organization, ginapabalota na ka mo, very risky. Kinalantagidya ang maghalong man, kag magdubli pagid ang halong. Kag hindi permi magpasayang-sayang. Pero nablambal mo permi, Sir Boy, hindi kayo magpasayang-salang nga member ka. Kung hindi mo lang taguon mong imo mapagka ang imo personality sa public nga member ka, di ba? So, mga speculation, Sir Boy, nga basi man, nga part sang iya membership or krusada ang pagpatay sa iya. Okay. So, prosige pa ng investigation. Sir Boy, naman kami, no? Nakasulat na ko kay Sir Colonel Martyr, no? Ang aton nga city director, na para mapadasig-dasig lang dala ang investigation at para matagaan man sa justisya ang pamilya. Kag nagbulig man ang amon officers, no? Sang jutay nga support, no, sa halin sa PSK, nagdira sa amon nga central office, no, wala man namon gipabayaan na obligation namon sa iya. Then about sang ginatawag nga paghatag justisya, gina-pray namon kag ginahatag ang gahom sa aton nga enforcement, no.
Pero ara man kami gyapon to support kung ano nga mga kinalanon cooperation ng kinalanon sa aton PNP. The task force kasanag is willing to provide kung anong pwede namon mabulig. Sige. With that, Sir John, salamat gid for your time and advance happy anniversary, no? Sa Task Force Thank you. Kasanag. Oh. Sir, thank you sir. Kag hopefully makita ita sir for sa Sige. aton nga mga programa kag kapayo man ko bulig nga consultant sir. Oo. Sige, kay kung makapuli ka di kay may project naman ta nga intrahan mo. Sige sir. Tubalang gahalak naman kita to, kung masaka naman to sa Tugahalak bukid, tubla sang lakat tubla. Gusto ko naman gani sir boy masaka naman to sa bukid tublang ginagyan to nga lawig-lawig tublaw. Tido mo amo gina, mo amo gina istoryanta, kido mo amo gina Sige, sir, target boy. namon subo. Ang pala lang si si station manager si Sim nga kung ang pwede ko na mo na mabulig sa kasanag. Kung masaka sa bukid, saka nung sa tuliwa. Kanidlaw naman ta magpabala, sir boy. Gani man. Sige Sir John, halong dira kag have a blessed Sunday sa imo dira. Salamat gid. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Sige. Mga ka-aksyon ang founder kag National Commanders and Task Force Kasanag, civil organization isa nga nag-aaway sa korupsyon, kriminalidad kag illegal drugs, no? Anyway, kabay pa nga ining mga kaso nga gina-follow up, ginapasaka sa ombudsman, kagunin pa nga siya sa gobyerno, matagaan sang aksyon because at the end of the day, ay importante dire maproteksyonan naton iyang interes sa aton nga pumuluyo, no? Good morning dira kay Vergara Jeronimo, Gretchen si Erlinda Perez, Carmela Lakbanes ang Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Joshua Sagaysay sa Kantaghap, Oringaw, Kabankalan. Good morning dira sa imo kag Happy Father's Day. Kaya Onso Joy Kenneth, good morning dira sa inyo sa Bago City. Kay migo ko na John Dexter Celis. Morning sa imo, amigo, no? M. Samoso, good morning man, Inday Blaza, morning. Kag sa kay Allen Louis Himotea. Sa Kaliling, Kawayan. Oy, kumusta dira sa akon man nga mga paryente sa Kawayan, ha? Pa kanay Helen Yerves dira, kay Chay Minya, morning dira sa inyo, no? Ray Flores Baryoga, Happy Father's Day. Bernadette Lacson, salamat gid, ma'am. Kag kay Miss Jinky de Lagdon, good morning dira sa may Phoenix, Arizona. Kag sa kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo sa Minnesota, sa Rochester, Minnesota. Kag kami ko na One Ball Gallo man sa Las Vegas, Nevada. Kag Madam Alma Alvarez Gallo. Ang ato sa nga pagpangalagad, gindulong gyapon sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee may double action antioxidant. Good morning man sa Barangay Panakyaw sa Isabela. Good morning dira sa inyo. So, that's it mga ka-aksyon sa atong sini isa ka edisyon sang Kapihan sa Aksyon. Sa liwat sa tanan nga mga tatay, mga father, mga papa, mga daddy, no? Happy Father's Day. Siling may nabasa kong isa ka linya, siling lang anyone can be a father. But anyone can be a father, but not everyone can be a dad. So, happy Father's Day sa tanan. Totoo rin, salamat gid. Thank you very much, no, sa akong bata ni perti maghimo sang isa sa mga greetings siya bla, no. Sige. Kag dira sa kaya tatay ko da Demetrio Duran sa Bago City. Happy Father's Day man sa imo. Kita rin kita sa masunod Domingo, diri gyapon sa Kapihan sa Aksyon. Standby na sa aksyon, akon sa Brigade in Action. Upod sa aton nga mga amigo gikan sa 303rd Infantry Brigade.
ang inyong dalagalagad, Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya,